Mayong ito mga kabandera na kita dali subong sa patrol, no? Kay nagalibot kita sa galibot sa syudad sa Bacolod. Sa diin, tigil na check natin kung kumusta pilay ka mga sitwasyon sa mga Maulanon na ito. So, dili subong, gina-check namon sa may puro carving sa barangay Mandalagan. So, tama na, nawat-awat na mga kabandera nagataas ang tubig, no? Dili subong iya sa may lugar. Oh, grabe, pagbuba lang siguro dara pa lang sa 10 minutes, no? Nga nagbubo ang tama kabaskog, no? Nga ulan. Subong iya nga mga tinion nga pupundrason kung nga nga nagtaas na diriya ang tubig sa may area, no? Kung inyo nga makitaan. Subong diri pala, no? May Mandalagan area. Medyo lubog na di agad mga kabandaray. Gabay na natin pag sa ulan, nagataas na nila yung tubig, no? Hari siguro mga nila, baula ni sa tikod ng tubig. Kung magpagawa ka na diri iya sa may puro carving, no? After namon diri, check man namon ang pinaman niya ka mga areas kung kumusta ang sitwasyon subong, especially ning mga low-lying areas para mga kabandera nga ginabaha usually. Pagwa mo na din. Ako na yung pagwa. Ay na, no? So tama kamuno sa pagbubo iya sa ulan. Subong iya nga uto, halong yun, no? Sabi sa mga kabandera ko, hindi na makita, no? Taas na rin kaayos ang tubig, eh. No? Kaya nubo-nubo na diri nga part. Kung hindi mga makitaan sa doon sa iya nga live, subong iya nga uto mga kabandera. So kung alam ka mo or pagwa pa lang ka mo sa inyo siniya na nga namintin yung sininga mga puluyan, hindi din magkalipat mga kabandera ha magdala sa mga bagay or gamit nga makaproteher sa inyo sininga na lawas. Nagdala payong, raincoat, jacket, kano, no? But of course, hindi mo magkalipat basket mga kabandera kay hindi nga nagunan makakasama niya sa aton. So, muna ni, dili kita sumbong sa atubang sa isa kamol sa may Mandalagan. So, amo ni sitwasyon subong diri sa may area. Pag sige-sige giniti oro ligmat na sa especially sa mga permi ginabaha bilang ang mga lugar diri sa aton sa Bacolod, no? Kay timas mayo gid mga kabandera nga pabilin kita iya nga alerto, no, sa tanan iya nga ion, no, mga posibilidad bala nga magbaha sa inyo sini iya nga lugar dapat gina preparahan ta gid na, no? Check ko din sa may area sa barangay 3. Oo. So, diri check naman naman mga kamandera sa may area sa barangay 3 kag ano po ginadagan yung tupad niya? Barangay 5? 6 guro? Oo, barangay 6. No, kay diri nga area tama mo na di ka ano ganini? Gadalom, I mean, kung magbukbo ang mabaskog yang pag-ulan. So, diri sa may ano na tigaling state. Pero diri sa magpakadto kabla sa area sa police station number 2. Kung diri kahalin sa may Mandalagan na may pagtaas naman, no, sa tubig baha diri sa may nasambitan nga lugar. Diri sa may area sa Woodbridge Academy. And of course, no, approaching ka diri sa may Bacolod City Police Station number 2.
Diri amo man taas na gid no ang tubig sa subong iya nga mga tinion mga kabandera. So muna diri sa buong sitwasyon siguro estimated nakataasan sa tubig kung mag-ubog ka lapaw na sa kwan mo sa tikod no. Halunggit no sa mga nag-buak nga ara I mean sa guwa subong sa gilas niya nga puloy-an pasilo ginano yung mga kamadara kahit hindi basa-basa diri nga area diri nga part ano na diri zone 2 puro nang ka zone 2 no taas na gid kung hindi area makitaan gamay lang dito usually kataas na gid diri so subong taas na gid sa labot niya na gani dugay-dugay ang ano tawag na ang tambutsok sang salakyan. Oo, ang mga delikado da. So kung ka mo nagamotor and kaplano pa ka mo nga diri maglabay, hindi na lang anay ka mo maglabay kaya hindi ka mo kalabay diri subong mga inoras kay taas na ang tubig mga kabandera. At the same time sa mga privado man nga mga salakyan nga may plano pa nga magsakay diri do alang-alang siguro kay taas na ang tubig baha. Unless otherwise, kung ang inyong salakyan taas, no? Makalabay pa ka mo, di ba mga nubuo niya salakyan nyo? Mga nagkamotor ka mo, medyo alang-alang siguro bilang mga kabandera. Pagwa ta subong, diriya sa may Gatuslaw Street. Oo. Sa may isa diri balakad dako man nga mall no gina-check yata ang palibot sa syudad sang Bacolod sa subong iya nga Maulanon nga udto mga kabandera. Amo gining ning kontra gid sang mga motorista ang ulan kay mabasa no so since nga subong ti Maulanon na ang tiyempo idala na lang sa raincoat. Though, ang sitwasyon subong, yung haluson nyo makita mo na ang dalan sa Kabaskugon, no, sa ulan, sa subong yan ng mga inoras. Sa may capital, sa may south nga portion going man sa naglabay na taha sa isa nakuman nga mall diri sa aton approaching no sa isa man ka makaming nga nagawan mall man diri sa aton sa syudad. And of course, no,
Halugin, no? Bawal magkasakitan ay subong, trangkaso. Dito subong, sumay at bagat sa San Sebastian Cathedral. Sa luparan man yan, sa Bacolod City Public Plaza, mga kapitanes. Sa Lumina, kung ano ka ba ng beach, wala yung ulan. Dali lang sa tamang gabas ko. Dali na ganun, sa Vista Alegre na ang Lumina. O, dali sa amo, sa Bacolod. Sa may kamakalan ko, may init man.